Ang krimen nagkatabo sa wala naton may baluan nga lugar, oras kag adlaw. Gani sa anuman nga tion, ini ang matabo. Sa karon nga edisyon sang K5 Crime Stories, aton hibaloon ang nagpalibot nga mga sirkumstansya kun nga ang ginpatay sang nubyo ang iya anay nubya kag gindalahig pa ang ginbulos sa iya. Patay ko ng bayi mo? May hambalanon o pag-ibig na makapangyarihan pag pumasok sa puso ni Numan, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Enero 19 to 2024, Biyernes ng adlaw, pareho sa iban niya mga inadlaw, normal ang sitwasyon sa sulod sa Guimara State University nga nahamtang sa Barangay Macline, Buena Vista, Guimaras. Magluwas ng gid nga masako sa pag-enroll kag pagbaton sa mga aplikante ang bulutuan. Apang pag-abot mga alas 2 na sang hapon, ang normal kag matawhay nga sitwasyon na buslan sa kakugmat kag kakulba. Bangod na batian ang asud-asud nga paglanog sa mga lupok sa Room 3 sang Agrieco Building. Pagpuas sang linupok, diri na kag nagsugata sa ila ang masubo nga talan-awon. Dugoon kagpilason ang isa kababayi kag ang isa kalalaki ngayara sa sulod sang isa kahulot. Nakilala ang babayi na si Christine Piamonte sang Barangay Kabungahan San Lorenzo, Guimaras. Samtang ang laki amo si Ram Carl Tacubay sang Barangay Constancia San Lorenzo sa Amuman nga probinsya. Pag lutang niya na igo ang babayi, ang ginsunod niya ang ginlutang, amo to ang lalaki. Ang babae may igo sa ulo, ang lalaki sir may igo sa kilid kag sa dughan. Tapos naubos na niya yung bala, ang lalaki ginupusa niya pa sa ulo. Oh shit! Patay ko ng bayi mo? Halin sa binabista Guimaras, dali-dali na gindala ang duha ka mabiktima patabok diri sa syurad sang Iloilo. Si Christine ang nakaagom sa pila sa ulo nga pagkaligad sa pila ka oras dinimalas ini nga gimbawian sang kabuhi. Samtang si Tacubay ang nakaagom sa pilas duha sa dughan nga karon padayon pa nga ginamonitor ang iya kondisyon sa hospital. Ang dako nga palamkotanon sino ang maisog naghimo sa siling makanglidlis nga krimen nga tabo mismo sa sulod sang bulutuan. Siya si Zoilo Serinyo kang tagal Pulupandan, Negros Occidental. Nagatrabaho bilang utility worker sa Pulupandan Rural Health Unit. Sa palalausaw sang K5 News FM Iloilo, nagagwa nga ang 22 anyos nga suspect kagug magali ang 22 anyos sa biktima nga si Christine. Mga halos 3 katuig ang ilang relasyon, tubtob nga sa nagligad nga binulan diri na kag naglabuanay ang ilang relasyon, tubtob nagbulaganay. Sa imbestigasyon sa Buena Vista Municipal Police Station, mahimo may mga impormasyon nga nakalabot sa anay nobyo nga may iba nang relasyon ang iya anay kahagugma. Kagkapila ini nga pasiktuhon ang anay nobya kung may bag-o na ini nga nobyo apang ginapaginwala sang babayi. Apang posible nga wala ini ginpatian sa suspect kag diri nagumpisa ang dumot kag kaakin sini agud nga planuhon ang krimen. Ang mga kakilala kakopdanan sa trabaho ni Zoilo nakatulpangod nga may problema ini. Sa social media post ang suspect sa tinlikday may inadlaw, makitaan nga kaangay may ginahuptan nga kaugot kag mayara sang gedumtan. Inibala nga mga post ang ginapatuhoy sa iya anay nobya kag sa bag-o sini nga nobyo. Pero paano nahimo sang 22 anyos nga suspect ang ining madinuguon nga krimen? Kung nusundon mo sir ang iyang dita magkita casual employee siya sa rural health unit. Kaga ambal niya, ang iya sildo, isupto niya tani niya, katumba yung mga biktima galing wala sa nagsugot sa inyo. That's why siya na mismo nag-decide na himuon ini. Nagbakal siya sa armas
sa isaman mismo ka lugar dito sa ilang area sa nukutanya ni Pintigana niya. Biyernes ng adlaw, Enero 19, wala nag-duty si Zoilo tungod nga may kagtuan ini. Halin sa Plupandan Port, nagpangabay ini magsakay sa Baruto patabok sa Guimaras. Diri na ini nagdiritso sa Guimaras State University. Sa una nga pagsulod sa eskulahan, wala sang dalangan naman si Zoilo. Nagwa ini kang liwat ini nagbalik na may dala ini nga bag nga nakasulod na dito ang pusil nga ginggamit sa paglutang sa duha ka mabiktima. Sang ginusisa sang gwardiya si Zoilo, nagambal ining maihatag nga kwarta kay Christine nga gamiton sa pagpa-enroll. Nagdiretso ini sa room 3 Agri Eco Building kag dito nakit-an ang duha ka mabiktima. Ang natabo una niya yung lupang ang lalaki, wala maigo ang lalaki, no? Tapos pag lutang niya naigo ang babae, ang ginsunod niya ginlutang amo to ang lalaki. Ang babae maigo sa ulo, ang lalaki sir maigo sa kilid kag sa dughan. May mga sinabtanay pa nga tabo, tubdob na una gintiro si Ram Carl, 26 anyos, kag isa ka musical director para sa Palayag Festival nga ginapatihan amo ang bag-o nga kagugma ni Christine. Tapos naubos na niyang bala, ang lalaki ginapusa niya pa sa ulo. Kag na-recover man ang pusil kag ginagamit sa siling ospital. Sa exclusive interview sa K5 News FM Iloilo sa lula ni Christine nga si Melchorita Piamonte, halos hindi magpati sa natabo. Subang ini sa duha ka mag-ulutod kag badabo pukunta ni isang handom ang iya apo. Ang gambal. Amo na sila niya kang isang isa kadlaw na gambal sa samanghod nga arede. Nga chow. Tuduan ka sa imong module kay bara nga makatapos lang ko eskwela ko, makagraduate lang ko, mabulig ko sa inyo. Sige na, nasa si Papa nga problem. Ano siya kung? Napakilala na ni Christine sila pamilya si Zoilo nga iya nobyo. Apang sang ulihi, luyag na magbulag ang iapo tungod yung nakitaan niya ang nobyo may malain ini nga patasan. Oo, oh, kakadwari siya. Parang kakilala mo siya iya? Nang yung barumbado na tao. Kaya sa iguro gapon ba siya nakasyo? Anong klase ka pagkabarumbado? Binay mo, describe mo, nung ginaano si Christine? Nung ginaano sa istorya bla. Mabisan ang isakto sang ang apo ko, yaya. Kung nabalik tayo bla, lugabaliban. Pero sinugi man bala si Zoilo Serinyo para sa iya pamilya kag mga kakilala kag paano siya nagdobyahanay ni Christine. Si Zoilo nakag-eskwela sa San Lorenzo Guimaras kag diri nakilala si Christine. Mas nagdalong pagin ang ilang relasyon pinagi sa social media. May mga impormasyon manig na padalaan man sa kwarta ni Zoilo si Christine. Sa bulig sang K5 News FM Negros Occidental, amo natultulan ang puluyan sang sospek. Diri sa barangay Zone 6, Pulupandan, Negros Occidental, nagapuyo ini upod ang iya pamilya. Kamagulangan in nga bata sa tatlo ka magulutod. Nagatrabaho ini bilang utility worker sa Pulupandan Rural Health Unit. Pati sa Pulupandan Municipal Police Station, wala man ni sang anuman nga malain nga record si Zoilo sa ilalugar. Ang iloy sini nga si Cel, halos ini pating mahimo ini sang iya bata. Mabuot kag hipuson ini, nagahatag man sang kwarta sa iya. Wala lang ini kapanugid nga may problema ini sa paghigugma. So wala man sa bisyo. Wala. Nagapangayo man ni sang pasensya sa pamilya sang duha ka mabiktima. Gain katuan kag gitinguan sang K5 News FM Iloilo nga makuan sang bahin ng suspect apang ginpakamaayo na lang sini nga maghipos na lang. Napasaka na sa Buena Vista Municipal Police Station ang kasong murder
kag frustrated murder batok kay Zoilo Serinyo na ginulsol man kuno ini sa iya ginhimo apang ulihin na ang tanan. Ang bulutuan ang lugar na dapat manginhilway sa anuman niya katalagman. Ang lugar na kung sa diin makatuon ka makakuha sa kinaalam ang mga estudyante, gani wala sang lugar ang makaangay sininga krimen. Magkaserbi kung tani ining eleksyon sa ibang pagit ng mga bulutuan na manging istrikto sa tanan niya tiyon na managasulod sa ila. Kag sa tanan niya nagahigugma, aton panumdumon na ang aton pasulabihon na mas labaw ang paminsaron kaysa sa aton balatyagon. Ang madalag ko ng mga krimen kaangay sini, dirikid lamang ninyo masaksihan kag makitaan. Basta Crime Stories, K5 News FM. Upod kay Kaki5 Milmar de la Cruz, ini naman si Kaki5 Enrico Zurita Jr. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM.